Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 22 na bulan sang Pebrero tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyong aton talakayon para karon nga aga. Operation Baklas padayon apang may pipila ka mga ginadilian kag pampubliko lang anay nga lugar ang baklason. Presidente Rodrigo Duterte, lapit na lang ang eleksyon, wala pa siya sang gin-endorse sa pagka-presidente. Sinoayhan ang mapalaron nga i-endorso ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang mga salakyan bala nga may mga ribbon, may mga sticker, oy pwede ka makasulod sa bisan diin man nga kampo sang militar para makakampanya. Ining mga balita kag isyu idulong sa aton sang di Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga. hilapit ang bulan sang Mayo, oy, eleksyon na. Wala paghapon sang gin-endorso si Presidente Rodrigo Duterte nga kandidato sa pagka-presidente. Suno sa report, si Presidente Rodrigo Duterte may ginahuptan pa nga aligot-got sa iya anak nga si Sara Duterte. Bangod, mas namati ini siya sa kampo ni Bongbong Marcos sang sa iya nga amay nga dapat siya kuntani ang magapapili presidente. Bangod, siya ang ginasinggitan kagluyag sang pumuluyo nga kandidato sa pagka-presidente. Question, sino ang posible i-endorse ni Presidente Rodrigo Duterte? Kahapon, matunog ang huding-huding sa grupo sang PDP Laban, Kosiwing. Dua ang ginalantaw posibilidad na i-endorse ni Presidente Rodrigo Duterte. Ini pananawan pa lang sang pipila ka miyembro sang PDP Laban nga si Isko Moreno o kon si Ping Lacson ang posible i-endorse ni Presidente Rodrigo Duterte. Ini posible wala pa sang kasiguruhan kung sila gid ang i-endorse ni Presidente Rodrigo Duterte. May biring ini mo kung i-endorse ikaw ni Presidente Rodrigo Duterte nga tubtob sa katapusan nga binulan nga nabilin sa iya termino sa mga survey sang Pulse Asia kag SWS, siya gihapon pinakataas nga rating kon performance kag pagbaton sang pumuluyo ang paghambalan. So ang bot silingon kung sino man ang endorse ni Presidente Rodrigo Duterte, dako ini nga bulig sa kandidatura sang isa nga i-endorse o kung sino man
nga luyag i-endorso ni Presidente Rodrigo Duterte. Kung may kamaturan nga si Isko Moreno o kung si Ping Lacson ang i-endorse, dako ini nga bulig para sa ila kandidatura. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ini. Pressure na tayo, pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus. Size 48 ginklaro sa Department of National Defense nga sa tion sang kampanya dapat nga ang tanan nga mga kampo militar pasudlon ang mga salakyan kung may ara sticker kag ribbon nga nagarepresentar sang kandidato. Kaya man ti ang militar, pulis, kag iban pa, mga butante man ini sila. Ti kinanglan kampanyahan. Nagugat lang ini, bangod kay nag-viral ini sa social media nga may isa ka nagsulod nga salakyan sa departamento pagkatapos sumulod sa pila ka mga kampo militar dira sa Kampo Aguinaldo nga ginpadulog sang gwardiya kag nagmando ang gwardiya nga kakason ang ribbon sa iya side mirror kag ang gwardiya suno sa report masyado ka-arogante. Bangod sining pag-viral, ang Departamento sang National Defense nagatag siling sang Department of National Defense ang tanan nga mga salakyan nga may ara ribbon kag sticker dapat pasudlon sa diin man kag tanan nga kampo sang militar o kapulisan man. Siling ni Defense Secretary Delpin Lorenzana nagpayag nga ang salakyan nga may sticker, may ribbon nga iya sang kandidato dapat tugutan nga makasulod sa tanan nga kampo basta wala sang ginlapas nga pagsulundan. Ambot silingon, kung gasunod ka man niya sa pagsulundan sang militar, ano mga pagsulundan da? Dapat, kung sundon mo kag wala ka sa ginlapas, siling nilurin sana, wala rason nga hindi nyo pagpasudlon. Ini mga salakyan sang mga kandidato. So ang direktiba na, nagsiling na ang sekretaryo sang depensa sa tanan nga mga commander sa mga kampo militar, kapulisan, i-implementar ini nga pulisa. Basta ga pakilala may ribbon, ano man nga kolor, pasudla ninyo kay makampanya ina as long nga wala sang ginlapas nga mga pagsulundan sang kampo militar. Mando ina ha, sang Department of National Defense. So mga kandidato, nasyonal,
Pag-abot siguro sang lokal, ginapahanugutan nga magsulod sa diin man nga kampo militar. Wala sa dapat katahapan, may mando na, may direktiba na ang Department of National Defense. Action Radio Philippine Standard Time, lasay 51. Mabalik kami pagkatapos ini. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Sa 57, tagaan ko lang makadali, ipaiway ko na ang Operation Backlash na ulo intriga lang ako. Dumayo, no? Wala man kita nagakampanya kay Manny Pacquiao. Ang iya lang bala nga ginpalayag kahapon, nya kung magdaog ko presidente, kakason ko ang oil deregulation law. Palo ka manami ini nga plano ni Pacquiao. Kung magdaog, ina ako magdaog, no? Kaya daw ka, kung amigo ko pa niya daw medyo taklaro, di uli kula ka pa na kasigurado, base pa man lang, pasimpalad bala. Wala man takapakot sang pulso mo sa mga bumuluto. Ang punto ko lang ya, minus politika abe, kung may isa pa ka nagapapili, kung tanan nga nagapapili presidente may plano nga kakason ng oil deregulation law, isa ini sang maayo nga tikang sang isa ka leader sang pungsod. Kaya mo ni siyang pertigid nga gadgad sa aton sinipungsod. Mayo kung tani ini, ang plano mayo mo nya pasar tani ang oil deregulation law para nga wala sang monopoliya. Kung na isa ka kompanya mapasaka ang isa mapanubo, din kartel karon. Magpasaka ang isa pasaka tanan. Kundi nangin wala pulos ang oil deregulation law. Halit siya sa pungsod Pilipinas. Wala sa gapugong sa pagsaka sa presyo sang gatong. Amo ina siling ko kung ang plano sa tanan nga nagapapili pareho sini nga kakason ini siya, dako ini nga bulig sa aton pungsod Pilipinas, ibalik bala ang Oil Standard Depreciation Fund. Ining Oil Standard Decision Fund, amo ini siya nagapugong tag magbutang sang kwarta para nga hindi matamaan ang aton sini mga driver, operator, ang transport nga organisasyon sa tion nga magagad ibwal ang presyo sang gatong. Gintandog lang ini kaya daw ka-importante, no? Si Pacquiao lang nakadumdum sini. Di base kon ang tanan pwede pa man nga magsunod sini, nga may plano nga kakason ang oil deregulation law kung sila magpungko presidente. Action Radio Philippine Standard Time, La City. Mabalik ako pagkatapos sini. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.